Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Less size 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalaan, una kita sa balita lokal. Vacation leave sa ang kapulisan sa bugas nga Western Visayas, kanselado. Pickup truck nga responsable sa pagbunggo sa tricycle nga ginkamatay sang 23 anyos nga lalaki padayon ginapangita sang kapulisan. Balita National, Presidente Duterte ginkanselar ang pagtugot sa face-to-face classes bangod sa bagong strain sang coronavirus. Pagbakal sang Sinovac vaccine nga may 50% ka epektibo, wala sang pulos suno sa isa ka mamalidha. Balita International, mga dumuluong ginadilian anay sa Japan bangod sa bag-o nga COVID variant. Sa sports balita, Celtics Hall of Fame coach Casey Jones nagtaliwa na. Mayo nga ga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday edition. Karangad daw Domingo, December 27, 2020. Inawan si Aksyon Dorel, Cabato, detalles sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Nalipay man magbalik so. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at
at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang Sunday edition sa Aksyon! Last size Jazz Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Kansela ni PRO6 Regional Director Police Brigadier General Rolando Miranda ang vacation leave sa kapulisan sa bugos nga Western Visayas agud mapasiguro ang seguridad sang pumuluyo sa holiday season. Sa interview sa Aksyon Radio bakolod kay Miranda, ginpahayag sini nga dapat ipakita sang kapulisan sa tagsa ka mga pumuluyo ang ila sinseridad sa ngalan sang serbisyo sa publiko. Dugang pa ni Miranda sa sini nga panahon nagapabilin pa ang pandemya dala sang COVID-19. Rason nga ginmando sini nga dapat ipatuman ang health and safety protocols sa mga pampubliko nga lugar agud malikaw sa posible paglaton sa mga makalalaton nga virus. Diyan pa numduman ni Miranda ang mga kapulisan nga mangin mabinantayon, alerto kag mangin handa sa tanan nga tinion sa malain mga plano sa rebelding grupo nga New People's Army. So kahit na mayroon pa tayong Yuletide celebration, dapat intindihin natin na ang trabaho natin, primordial duty natin is to protect the people. At with this pandemic around, hindi natin masabi na yung threat ay wala, no? Kabahin sa pahayag ni PRO6 Regional Director Police Brigadier General Rolando Miranda. Klaro ni Juanito Magbanwang, spokesperson sa Apolinario Gatmaitan Command sa New People's Army sa isla sang Negros nga wala sang plano ang ilahanay nga magpangatake sa mga kampos sang militar kay iban pang lugar may kang tanan sa ika-52 nga anibersaryo sang Communist Party of the Philippines nga ila ginasug-alaw kahapon nga adlaw Sabado. Sino kay Magbanwa sa sining kaywatan ila ginpasidunggan ang mga nagtaliwan nilang kaupdanan sa partido nga naghalad sang ila kabuhi sa pagpakigbato sa revolusyonaryo nga paghimakas nga magaserbi bilang inspirasyon sa ilang nagapadanyang likoton sa patag-awayan. Nagapati si Magbanwa nga wala na dayon ang ceasefire sa nga holiday season inabangod sa alegasyon nga wala sang plano administrasyon nga sulbaro ng ugat sang armado nga konflikto sa Pilipinas. Ang kabilinggan sang amon pagsaulog sa sublaro naton anong mga kadalagan nga mga natigayon sa sulod sa 52 ka tuig paano siya nagtindog kag nagbakod sa pihak sang grabing atake sang militar kag sa bulit sang US. Kabahin sang pahayag ni Juanito Magbanwa.
Nabalaka si Vice Mayor Elcid Familiaran ng chairman sa local IATF sa siyudad sang Bacolod sa posible liwat pagtaas ng kaso sa COVID-19 sa tion nga magpadayon ng ginahimo sang publiko kapag baliwala sa ginapatuman nga minimum health protocol. Suno kay Familiaran base sa monitoring sang iya talatapan sa bago lang natapos nga pagsaulog sang Paskwa, sila ka mga Bacolod noon ang naobserbahan nga naging kampante sa sitwasyon tungod sa natabo nga pagnubo sang kaso labi na sini nga bulan sang Disyembre. Dugang pa rin Familiaran samtang wala pa sang available nga vaccine ng gobyerno. Mataas sa gihapon ang tsansa nga mayara sang malatnan sa mga balatian kung gilayon nga kalimtan sang publiko ang nagakaigo nga safety measures. Balantayan man suno pa sa Vice Alcalde ang panibagong diskubrihan nga COVID strain o kon variant nga mayara na karon sa gin-report nga na-record sa bahin sang Asia. Kung yung observation, ang tao confident katama and that wala na nag-observe gani ang minimum health protocols. May mga group pictures kita nga nakitaan nga may ganit mas. Why social distancing? And that even ang churches gani damo-damo magpatid na receive nga wala man social distancing. Kabahin sang payag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Gayon payag naman ni City Administrator ang nga in place ang mga strikto nga protocol ang ginapatuman sa syudad sang Bacolod. Di matapos nga na-report ang bagong strains ng COVID-19 sa ibang lugar nga nagumpisa sa United Kingdom. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center, mas ginpa-strikto ang mga protocol sa border kutob sa managasulod sa syudad kangay sa seaport, airport kag terminals. Pinakabig ni ang hangkat ang bagong strains ng virus pero in place na ang mga preventive measures sang syudad. Suno kay ang EOC ang mayara sa proposal nga tanan nga mga mag-aabot sa syudad ang kinahanglan nga mayara sa negatibo nga RT-PCR test. Suno pa sa opisyal, naka-high alert ang EOC kag naka-standby sa tanan nga tinion kag karon nga holiday season nagapatigaan sila sang online meeting. So ang aton nga preparasyon sina Aksyon Bright, like any other pandemic, ang preparado na kita tanan. In fact, ang aton mga quick response systems are in place. Ang aton tanan nga mga procedures pareho man sang aton ginhimo kag na-establish naton during the COVID pandemic. Kabahin sang payag ni City Administrator Ang. Padayon pa ang ginapadalman sa Police Station 7 agon makilala ang pribado nga salakyan nga una nagbunggo sa tricycle sa Circumferential Road malapit sa Mount Carmel Subdivision, Barangay Alihis, siyudad sang Bacolod nagligad nga Martes. Sa mga aksidente patay si Prince Joaquin Relatos, 23 anyos, kag pasahero sang tricycle nga una nabungguan sang pribado nga salakyan antes nga nabungguan sang truck nga kargado sang tubo. Sa interview sa Action firing line ginpahayag ni Lieutenant Conrado Espino, ang hepe sang Police Station 7 padayon pa ang ila pagpakiangot sa mga establishmento sa area sang Barangay Pahanukoy para makuha sang kopya sang CCTV. Suno kay Espino, ginhilway naman sa pagkapreso ang truck driver matapos naglaps ang 18 oras nga reglementary period. Ginklaro man ni Espino nga base sa palayag sang drivers and tricycle, hindi pa klaro kung pick-up SUV ang nakabunggok sa ila kag hindi man sigurado kung nagaduag inisang itom o kon gray. Pero ang kapulisan ang may nakuha na nga debris sa lugar sang insidente nga isa ka Toyota. Mag-iloy nga 28 anyos kag 2 ka tuig ang 2 ka bago pasyente sa COVID-19 sa siyudad sa Cabancalan, Negros Occidental. Sa record sa Cabancalan City Health Office as of December 25, 2020, ang mag-iloy ang residente sa Barangay Linaw, Cabancalan kag locally stranded individuals halin sa Imus, Cavite kag nagbiyahe pakadto sa NAIA Terminal sakay sa pribado nga van upod ang iya bata sa December 23 sang udto. Sila ang nag-abot sa Silay Airport sakay sa Air Asia alas 4 sang hapon. Naging kuhaan sang swab samples anti-quarantine sa Salong Facility sa Cabancalan. Sang December 24 silang ginsaylo sa Talubangi Quarantine Facility kag December 25 sa magwang resulta sang RT-PCR test nga silang positibo sa COVID-19.
ang mag-iloy ang parehong asymptomatic kag natala ang asaylohon sa Provincial Healing Center para sa isolation kag monitoring. Ininay ka 518 kag 519 nga COVID-19 confirmed cases sa syudad sang Cabancalan. Kag sa katapusan nga balita luka, ginklaro ni Bacolod City Comelec Officer Attorney Catherina Kanya nga magabukas pa ang ila talatapan sa palabuton ni Disyembre 28 kag 29 agod mag-akomodar sang publiko nga luyag magparehistro. Suro kay Kanya, normal sa gihapon ang pagbukas ang ila opisina umpisa alas 8 sang aga tubtob alas 3 sang hapon. Iwat man nga ginapanugyan ni Kanya sa mga Bacolodnon ang paggamit sa ila online appointment para sa mas mahapos nga pagproseso. Magluwas sa nagapadayon nga pagpatuman sang minimum health protocol. Nagalao man si Kanya nga mayara sang kompleto nga mga requirements ng ilang mga kliyente antes pa man magpadulong sa ila talatapan. Base sa gintala ng schedule sang COMELEC Enero 4 na sa masunod nga bulan mag-resume ang ila opisina para sa nagapadayon nga voters registration. Sa balita national, Presidente Duterte ginkanselar ang pagtugot sa face-to-face classes bangod sa bag-ong strain sang coronavirus. Pagbakal sa Sinovac vaccine nga may 50% ka epektibo wala sang pulos sunod sa isa ka mamalidha. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang ito. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng... Alright, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday everyone. Happy and blessed Sunday everyone. Kamusta kamada? Okay, so sige. Sa nag-aupod sa aton subong sa Facebook Live. Good morning, Ged. Kay... sino di ka panguna? Si Homalomena. Miss 7-Heaven, good morning. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning. Drasi mo, Dennis. Mayo ka nakabugtaw ka temprano. Kay Don Guzon, good morning man. Zoraida Lucero, good morning. Ano ni? Hello, kuno. Okay. Thank you, good ma'am. Sige, God bless you man. Daisy Teham Tsushima, good morning. Martin Aliling, mayong aga. Drasa may Imos Cavite. Kay Melvin Piñafiel, good morning. Noel Amar, good morning man sir. Kay Bia Jonathan, good morning. Kamusta? Mayo again na share na ni Sir Noel. Salamat gid. Marilyn Dilar Olvido, Sikihor. Good morning, Aksyon Dorel. Merry Christmas. Monitor kami sa Firmville, Pahanokoy. Thank you. Eddie Laus, good morning. Inday Dorel. Merry Christmas sa imo kag sa makatapos sa Aksyon Radio. Ari lang kami gyapon ni Nana Isabel. Good morning sa inyo na sir kag kay Nana Isabel. Ma-Earl, mayong aga. Robert Roma, mayong aga man. Victor Tugaf, good morning. Merry Christmas man, Sir Robert. Kay Kelly Jelly, Merry Christmas in advance. Happy New Year. Aksyon na Dorel. Stay safe and please greet family, ang iya ko ng family sa Barangay Pandanon DSB and kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral. Watch lang ko always diri sa USA. God bless and stay pretty, Aksyon Dorel. Thank you, ma'am. God bless. Kay Sir Philip Alonsagay, mayong aga, sir. Kay Robert Roma, greet lang, ping-ping kapihan. Merry Christmas, Aksyon Dorel. Yes. Sige, mayong aga dra sa may tanan niya nagapangape sa ping-ping kapihan. Kay Abdona Ismana, good morning, Merry Christmas. Maria Cecilia Pitong Lauzon Malan, good morning. Joval Trinidad, good morning. God bless always, Aksyon Radio Bacol. We're on monitor. Merry Christmas and advance prosperous New Year. Thank you, sir. Kay Delilah Taylor, mayong aga. Ginagreet man ni Sir Robert Roma ang Medenceles family. Ka-greet niya man si Tibor Roma. O si parintihanan sila guro ni Dennis ay. Okay. Dali lang gid. Kay Sally De Sousa, good morning, Merry Christmas. Darlene Joy Lapore Hakobsen. Good morning dra sa may Faro Island. Sige. Standby mga ka-aksyon for Balita National.
Yung Balita, Sunday Edition. Last 6:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginbawi ni Presidente Rodrigo Duterte ang iyauna nga plano nga pagtugot sang face-to-face classes sa pila ka mga lugar matapos nagwang report sang bagong COVID-19 vaccine strain sa United Kingdom. Sa Disyembre 14, inaprobahan sang Presidente ang proposal sa Department of Education nga face-to-face classes sa mga low-risk areas angot sa COVID-19. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III nga wala pa nakalambot sa Pilipinas ang bagong strains ng virus. Dugang pa rin Duque, nagarekomendar ang DOH kang eksperto nga ipatuman ng 14 dias ng quarantine para sa mga pasahero gikan sa mga lugar nga mayara sang bagong COVID-19 strain. Samtang ipatuman ng travel ban kung mayara sang community transmission. Nagalaom si Duterte nga hindi malambot sa Pilipinas ang bagong strain sang virus. Nagakahangawa ang mga Pilipino sa United Kingdom bangod sa bagong nga variant sa COVID-19 nga nadiskubrihan sa nasambit nga lugar. Suro kay Consul General Arlene Makaisa, madamo ang nagakahangawa bangod na ibaluan nga 70% nga mas makalalaton ini apan nagapasalamat siya nga nagakooperar kag nagasunod ang mga Pinoy sa UK sa mga safety precautions ng gobyerno. Sa resulta sang pagtuon sa mga UK scientist, mas ginistrikto pa ni British Prime Minister Boris Johnson ang pagpatuman sa health and safety protocols labi na sini nga panahon sang Pasko. Madumduman gin kanselar man sang gobyerno sang Pilipinas ang tanan nga flights gikan UK umpisa Disyembre 24 tubtob 31. Ginakabig naman ni Agusan del Norte 1st District Representative Lawrence Fortun nga wala sang pulos ang pagbakal sang Sinovac COVID-19 vaccine kung ini ang may 50% ng efficacy base man sa late stage trial sa Brazil. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Fortun minority members ang Committee on Justice iya ginabasura ang Sinovac vaccine gikan sa China kag indi man ini magpabakuna lakip na mga miyembro sang iya pamilya. Gin panginbulahan ni Fortun ang DOST sa pagpalayag sang resulta nga at the minimum range ang Sinovac ikumparar sa iban nga bakuna. Nagpangabayang kongresista sa publiko nga ipabutsyag sa National IATF kag sa Malacañang kung ano nga bakuna ang ilaluyag batok sa COVID-19. Ang Sinovac ang halos parehas ang presyo sa iban nga bakuna na may 94% tubtub 95% nga ka-epektibo. Nadugangan ang Pilipinas ang may 406 kabagong COVID-19 cases kahapon nga adlaw Sabado. Bangod sini nagdangat na sa 469,005 ang total confirmed cases sa Pilipinas. Napaslawan ang 8 ka mga laboratorio nga magsumiter sang datos sa gintalan ng oras. Sa pinakuli nga datos nga ginpagwa sa DOH, may 266 kadugang nga nag-ayo sa virus nga nagresulta sa 431,055 total recoveries. May 5 naman ang dugang nga nagkalamatay nga na-record nga nagresulta sa 9,067 ka death toll. Sa karon ang Pilipinas ang may 28,883 ka aktibo nga kaso. Pwede na magbakal ang mga LGUs ng COVID-19 vaccine nga wala sa priority lists ng gobyerno. Suno kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, may pila na mga LGUs ang nagpainsang pondo para mabakunahan ng ila pumuluyo. Dugang pa ni Malaya, iningatikang ang ginatugutan sa gobyerno basta ang bakuna nga pagabaklon ang aprobado sa Food and Drug Administration ng FDA. Ginpahayag man sa opisyal nga mga LGUs ang pwede man makadesisyon kay ilakip ang mga hindi prioridad ng mga Pinoy para mabakunahan. Sa vaccination programs ang Pilipinas, prioridad ang mga healthcare workers, senior citizens kag pribado nga mga tawo. Sa karon ang AstraZeneca ang palamang ang nakapirma sa deal sa Pilipinas pagi sa pribado nga sektor samtang may 4 kay iban pa nga developers nga naga-apply para sa pagpatigayon sa clinical trials.
Kag sa katapusan nga Balita National, ginumpisahan na sang Anti-Terrorism Council ang proseso kung sino ang kabigon nga mga terorista kag terorista nga grupo sa idalom sang anti-terror law. Sa duwa ka separado nga resolusyon nga ginaprubahan sa tong Disyembre 9, ginakilala sang ATC bilang terorista kag mga terorista nga grupo ang mga masunod nga amo ang Communist Party of the Philippines, New People's Army, Bagong Hukbong Bayan, Islamic State in Iraq and Syria and Southeast Asia, Daulatul Islamiyah Waliyatul Masrik, Daulatul Islamiyah Waliyatul Mashrik, IS East Asia Division, Mauti Group, Islamic State Asia, Mauti ISIS, Grupong ISIS, Grupo ISIS, Khilafa Islamiyah, Kim, Ansharul Kifala, Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, Bangsamoro Islamic Freedom Fighters Abu Bakar, kag Daula Islamiyah. Ang kopya sang resolusyon ng ginaprubahan o kung gin-upload sa website sang ATC kung diin makita nga permado ini na Executive Secretary Salvador Medialdea nga amuman ang chairperson sa nasamit nga grupo kag ginaprubahan ini ni National Secretary o National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. Last size 29 Action Radio Philippine Standard Time, detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Biskan simple nga empleyado, ba? Agad pa siyang banwa, mabugaw nga hangin agad. Alright, good morning liwat mga ka-action sa nag-aupod yun sa aton. By the way, ginagreet ko lang nga na happy birthday si Jermaine. Di na ito yung ngalan man. Jermaine Pleje. Happy birthday, Jermaine Pleje. Dras sa may barangay Punta Taytay. Happy birthday, God. Enjoy your day. And of course, kay Romel Miraflor. Good morning, Romel. Mailang nga pagpamati. Sige. Di na ako tuwagin. Sige, dirita sa aton mga ka-action. Wait, kadogada mo. Okay. Sige, kay Abdona Esmana. Good morning. Maria Cecilia Pitong Malan. Good morning, man. Ay, nabasa ko na ni Kagina. Wait, kaya daw nadula ko, how? Sige. Si Christine Humampit, good morning, stay safe, Merry Christmas, and advance Happy New Year. Kay Sir Binong Sitenta, Sir, mayong aga. Kay Andre Oguelar, Happy Blessed Sunday Morning, Action Radio, and to all people in the Philippines. Bongga. And kay Ma'am Cory Vidaha, good morning, man. Okay na ba tayo? Okay, sige. Sige mga ka-action, standby for Balita International kag Sports. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Last size 31 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Wala anay sa karon ginatugutan sang Japan nga makasulod sa ila pungsod ang mga non-resident foreign nationals kadungan sa ila paghugot matapos ang diskubrihan nga may makalalaton nga sahay sang virus. Sa isa ka statement, ginpahayag sa gobyerno nga mag-aumpisa ang ban sa Disyembre 28 kag magadugay tubtob Enero. Sa pihak sinitugutan sa gihapon ang mga Japanese citizens kag mga foreign residents nga makasulod apang dapat may pakita ang mga ini nga negatibo nga coronavirus test 72 oras antes magbiya padulong Japan. Sa tong Biyernes, naging report sang Japan nga nakasulod naman sa ila pungsod ang bagong variant sang coronavirus nga na-detect sa mga pasahero gikan sa Britain. Kag sa ato naman nga sports balita, nagtaliwan na ang Boston Celtics Hall of Famer player kag coach nga si Casey Jones sa edad nga 88. Wala naman gid mentionar pa sa team ang rason sa kamatayon sa ilang nga coach.
Nangin player inis ang Celtics umpisa tuig 1958 tubtob 1967. Kag nangin assistant coach sang team umpisa 1977 tubtob 1988. Na-promote ini nga head coach sadtong 1983 kag didto nanging kampiyon ang Celtics sadtong 1984 tubtob 1986. Mayara ini sang average 7.4 points, 3.5 rebounds, kag 4.3 assists per game, kag nangin best defender sang NBA. Gindeklarar man siya bilang Naismith Hall of Fame sa 2006. Las 6:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Disyembre 27, 2020. Good morning lang kay Donna Alojado family, Alex Monteza, kay Maria Cecilia Malan, RR Montua, good morning. Kay Alex Monteza and kay Arman Regalado, good morning man. Good morning manggali kay Sir Tony B. Dra sa may Singkang Airport. Sige. Sa liwat, happy birthday kay Jermaine Pleje, subong adlaw. Happy birthday and good morning kay Romel Miraflor. Ani naman si Aksyon Dorel Cabatu, una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,